Sa Iloilo Terminal Market, numero sa mga stall owner nga mga pasaway o kung mga delinquent naglabot na sa masobra isa kagatos. Si Zen Kilantang nakatutok. Sa 922 ka mga lehitimo nga stall owner sa Iloilo Terminal Market, masobra isa kagatos diri ang delinquent nga mga pwesto. Ang iban sa kadugayon napabayan na mga stall, samtang ang iban ang ginapaarkilahan. Inyang natukiban sang market in charge matapos nga nagpatigayon sang inventory. 100 stalls ang delinquent, including na mga tag 2 months, 3 months, 4 months nga mga wala kabayad. Magapadala ang city government sang notice sa mga stall owners. Dugang pa sang market in charge, kinahanglan nga pabakantehan anay ang pwesto kag applyan sang bagong nga stall owner. Kay since sa 2014 paniging declare vacant. So after sa 2014 wala ma-complete ilang tanan nga pag-award sa stalls diri sa terminal market. Ang inventaryo ang kabahin sang pagpanghanda sa plano nga ipaidalo mga merkado sa public-private partnership. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.